Mapug sa Department of Agriculture Region 6, aminado nga wala sa gihapon ginasunod ang 250 pesos nga SRP sa Bombay. Sa mga merkado, importasyon sang Bombay agud makabulo barato. Ginabi-abi sang mga manugbaligya kag konsumidor. Yaring balitang gitutukan ni Daryl Marisa Sarmiento. Bisan diin nga merkado, nagadalagan sa 400 tubtub 600 pesos ang kilo sang Bombay. Ini sa pihak sang SRP nga dapat kuntari 250 pesos lang. Pag-ako sang tagpamuno sang Department of Agriculture Region 6, nga bisan sila ang nabudlayan man sa pagpatuman sini. Actually, amo na siya ang isa ka nato, no, ang isa ka challenge naton subong. So, as you said, nagpagawa kita sa SRP, but yet ang market naton is hindi nagsunod. Inpahag man sang DA Central Office nga aprobado na ni Presidente Bongbong Marcos ang pag-import sang kapin 21,000 metric tons sang Bombay. Nagalaom mang pila ka mga konsumidor nga base inina ang alibyo sa kamahal nga presyo sa karon. Dako man kapital namon sa Bombay. Mas mayo gid man ko maka-import sila, at least manubo-nubo. Ang iban nga nagabakal daw nahamot na gani tungod sa sibuyas Bombay nga tuman kamahal apang magamay. At least makabarato ta. Oo, kay kun iriyo pinasado ka mahal. Dahulin kita ko ni. Kun bentaha ini sa publiko nga nagkakonsumo kag nagabaligya, aminado man ang DA nga hindi malikawan nga ang local farmers ang maapektuhan. Sa datos ng ahensya, katapusan nga semana sang Pebrero kag una nga semana pa sang Marso ang volume sang harvest sang lokal nga Bombay sa riyon. Yes, that's the biggest question right now that we are facing. So, hoping nina ang supply na magasulod sa ato sa 22,000 metric tons nga ina. Hopefully by that time, by end of February and March, makonsume naman na natin. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.